Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon Bray, mayong gabi kag sa aton mga listeners, no? Mayong gabi. Ari lakat sang aton nga tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon. Honyo 3 to 2020. Sini nga hapon may nagtubok nga low pressure kag ato na mataan siya, magaantad ini siya sa distansya kapin sa 640 kilometros ang kalayuan sa Sidlangan o kon east ang Giwan, Eastern Samar. Ari siya sa coordinates grid naton sa 11.0 degrees north latitude kag 131.6 degrees east longitude. Nagaupod din siya sa intertropical convergence zone kon ITCC, nagaapekto diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Ang mga lugar sang Palawan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao may pag-uum ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan. May lakta-lakta ini nga pagtupa sang ulan o kon pagpanako nga tuga ini sang ITCC. While ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin sang atong pungsod Pilipinas may pagulugaluman ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may dalaman ini naligwin nga mga pagulan o kon pagpanakuob nga halin niya sa easterlies. Madamo sa nga hangin, no? Nga naga pakadto pakare action Bray sa West Pacific Basin. Ari mahinay hasta sa kasarangan nga huyop sang hangin halin ini sa nabagat na nakatungdan o kon southwest hasta sa may pagbulubaylo nga direksyon nagaapekto sa Mindanao
kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto man sa paggulubaylo man nga direksyon ang mabatyagan naton sa kabugusan sa Kabisayan, kag may ari man magahalin sa nabagatnan nasidlangan pakadto sa nabagatnan o kon southeast to south naga-influensya dito sa naminan sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag may ari pagid nga mahinay lamang nga hangin, luwas lamang sa may pagpanaguob nga magahalin inaman iniya sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kon southwest to southeast ang naga-influensya sa bugos ang Palawan nga may makanay nga kadagatan. Luwas lamang sa may pagpanaguob kag isa pagid ka direksyon sa hangin nga may mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop niya magahalin iniya sa nasidlangan pakadto sa nabagatnan nasidlangan o kun east to southeast ang naka-influensya sa bahin sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Dari partikularmente sa aton probinsya, may pag-uunggoon sa gihapon ng atong kahawaan hasta sa magalumon man ang aton kalangitan. Pag-ukdan man niya sa may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob aton mapatsikan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag aton niya mapatyagan ang mahinay hasta sa kanay kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin iniya sa nasidlangan pakadto sa may pagbulubaylo nga direksyon nga huyop sang hangin ang maga-influensya sa kabukusan sang isla sang Negros. Kag wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabili ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 7:34 sini nga gabi dugay-dugay ang unas naton 0.0 metro malapad-lapad kag ang taob magabalos ini siya alauna 47 karon sa kagahon. Sa takos nga 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 6:05 sini nga hapon nagtunod si aring adlaw magabutlak naman ini siya. Alas 5:22 buwas saga. Ari kita subong sa 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. Amo ning kabugusan sa aton lakas ng tiempo sa gabi Action Bright. Aha, salamat gid Sir Gan. Okay, welcome, Mike. Salamat, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 51 na sa aton sini nga pagpangalagad. Antes pa naman ang tanan ng aton sini routine every night before kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad. Mangamuyo kita na sa gihapon sining nagatubang kita sa krisis sa matinyon si COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian.
Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 55 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw Lunes kita. Yari na kita sa Mayo 8, 2020. Antes pa naman mga kaaksyon sa mga nagamaniho sang motorsiklo. Antes ka mamaglakat karon pangamuyo kag maghinay gid sa dalanon. Madanlog ang dalan, madulom, delikado. Ginaremind tagid kamo sa drive sang hinay para layo sa disgrasya. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyways mga kaaksyon, nagamonitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagiya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dere, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton 0938225517. Sa mga viewers namon kadto lang mo sa comment section kag magbutang sa inyo sini mga komento. Pero pasensya lang sa hindi ko malamutan basa karon dugay-dugay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga nagalina-gumba na nga mga balita sa Sirimat Tinion? Unahon tanay karong plastar mga kaaksyon, ang pila ka mga OFWs nga nagpanulong o kung nagpauli diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental may ara sang mga iyamo bangod manugtapos na ang ila sini 40 o kon 14 dias nga quarantine period. Way gyapon ang ila sini nga swab test. Excited pa naman sila Action Oliver nga makapauli na sa ila sini tagsa ka mga pamilya. Action Firing Line. Dugay-dugay duha ka mga OFWs mga seafarers ini sila ang magapa-interview sa Action Radio Bacolod bangod nagahulat kung san imagine mo na nga 14 dias na sila ang swab test nila duway pa dinahom-dahom. Ang iban nga balita lokal makaksyon kapitan sang barangay Tuoy Himamaylan magapagwa na subong sa iya sining tingog kag klaruhon man ang mga isyo batok iya sa mga kaso nga ginaatubang subong sining pagpanagtag gin aligar irregularidad sang social amelioration cash mga kaaksyon. Action Firing Line. Duha gini kakaso ang gin-file sa kay barangay kapitan dira sa barangay Tuoy upod sa iya sini barangay secretary mga BHW kag daycare worker mga kaaksyon. Ano gibalang natabo kap nga ang naglabot sa mo sini nga punto. Ano gid ang style sang tagtaganay dira kag hatagay sining 6 mil nga ini. Kinakaroon ang klarohon ni Barangay Kapitan basi may pamulitika dire. Samtang maki-update kita karon dugay ambush kahapon ni Police Staff Sergeant Perez Nokpo Police Inisya diri sa syudad sa Bacolod pinaka di Buenas pa kay nga aman ginpaarakan sang armas luthang di Buenas kay ang igo sa abaga gid lamang second life di Buenas kay gid pagid swerte. Ano nagkaklatabo subong sa Bacolod di man nga daw asod-asod yang
lotanganay di gahibi ang simana kung ay sa magbinaliskan. Action firing line. Kagang ini nga area mga kaaksyon, Police Station number 4, ginbunyagan aksyon an ang idulo mo nga si Police Major Charles Hever. Additional naman nga at additional naman nga pang ungukay sa mga kung anong dapat nga himuon niya sini sa pagsulbar sining mga kaso sang pagpangluthang sa area sang Police Station number 4. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, itukion ko man karon ang isyo bala aksyon an sang idulo mo man nga barangay kapitan nga si si Barangay Kapitan Tangob Nole Villarusa. Sino ginablang tag-iya da aksyonan sang kubo nga dira sa may runway sang airport nga old airport da nga daw ginabaisan giniya. Kung si Kapitan ang pambalontan nga panagiyas na barangay. Mana barangay na para maka-income man ang barangay nga ton sini mga women's da. Pero may nagalusot information hindi niya sang barangay. Pero kung ginahagyat ko man kung sino man daga kumod, abi pa interview ka mo sa Aksyon Radio kay para masanagan na itanang-tanan na. Action firing line. Nahambal yan din niya sa barangay iyak. Kung sino ang tag-iyagit sinikaphaw, ay may isugid na lang nato ni Matuod, be. I-demolish ni Tani kay namo sang City Legal Office, way matigayon. Kay si Kapitan nag-aayo man sa nando nga maka-income generating ni isang barangay ni. Ginbutang ko na di damo na di purpose di. Una, ang purpose ring barangay kubo nga ini. Sang kubo nga ini, nga maka-standby ang mga barangay tanods dira. Kay kadamo sa naga-jogging dira sa old airport nga runway nga ini. Ikaduha, may kapi-kapi Action Oliver tapos mo jogging pwede kaya kapulo pangapi da ya. Ikatatlo dira maka-income ang barangay. Ikaapat, ginabantayan gali ini kay kon gabi Action Oliver kadamo gali sa nagaruman sa hanay da sa runway ngay na. Action firing line. Tige na pabutangan ni Kapitan niya sang tanod sa daw himuo nila lodging house di. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, ginangin himo mo kap saludo gi ko na sa imo pero sugiray lang tablas ang tuod kap sinogin nila kubo naaw. Agad na lang niya si hinobog bikap. Action firing line. Last city o no makaksyon sa ton sini nga pagpangalagad may nagakumod mo. Subaw! Si Kapitan interview kay na sa Action Radio sa BBB kay News Direct. Minutig kita ng tanan ng balik Kapitan. Di kung sino ka man nga kumod, gwa kada, kag magpa-interview man kay isugi ni matutuod para makorekta ning mga sala nga ini. Action firing line. Si Kapitan subong da mahulog sa bangko. Action firing line. Kap may gabi na si mo ka pa, trabaho lang niya ton, I love you. La City Uno. Action Brian Morden. Action firing line. Damo gani gahingabot iya kay Kapitan Villarusa. Dugo trabaho mala ni Kapitan da. No, gahimo gani ideya ng tao para mag-income barangaya. Ang taga City Legal Office naman niya, abi unahan nyo po pang kakasbi mga illegal structure sa kilis ang dalan, tabi ho. Ina mga balay-balay da nga ginahimo bulkitan na mo na pang harasan yung anay. Ang sasunod sang runway to Action Oliver, doon di naman na illegal structure gida. Bay inyo lang daanay may mga naga-jogging, madam may mga tanod nga naga-standby da. Ari di damo sa mga dalan sa Bacolod nga purti kasaba, da mo ni panglalasan yung abi man. Action firing line. Sagita giniya ka hilabot nga duway man ginaya may ginaubrang malain kubo da. Karunon tala na kay kanami na nga isyo mo, kubo la tod pero damo ni planago ni. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, sa iban nga balita makaksyon sa ton sila pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod, imbukada plan to pero nagabukal ng kuano ang tilig-angan sa iban. I-check ta karon makaksyon kanang results ang meeting sang syudad ini may angot silang mga biyahe naton pandagat kag kahawaan kung kumusta na. Kay bisan ton miarata sang National nga Interagency Task Force o kon IATF pero ang lokalidad may ara gyapon sang poder kon pwede na bla makabiyahe nga ton siri mga sakayan pandagat, pangkahawaan, kiti proteksyon ang ginalagas naton diri mo. Action firing line. Samtang Market Committee nagarekomendar sang pag-repair kag rehabilitation sa merkado para sa masunod nga minimum sang health standard. Ba mo ning mayo din. Iko to merkado sa Bacolod di do lamawan. Action firing line. Councilor Baribar magapatigayon sang public hearing angot sa pagsaka sang balayran sa kuryente buwas nga adlaw. Seneco.
Ang inyong sining kuan, o kita mo na. Ang inyong sining pagpasaka sang balayran sang kuryente, ginakuti naman makaksyon sang aton sining mga konsihales kay kadamo nagareklamo. Dapat gidlangan, no? Pero tin taga Sineco ginasuma mo nila sang husto na. I-check nato na karon sa aton sini pagpangalagad samtang sa balita iya sa probinsya, siyamtaran ka mga pamilya dira sa syudad sa La Carlota gin lockdown ho. Okay, nagpalanugid ni sila nga nag-inabot das lala. Action firing line. Ay, sus ko. Pero, basi si Kapitan Villarosa ganing itakol mo diyo. Gainulan na yun ang ano mo. Ang mga chat kag text diyo sa online, no? Action firing line. Nun pero teka, preparar ka na ka, pido M16 na nang gaburo din ka chat mo. Action firing line. Kung ang tao pagkahapon to sa kwan, sa ambush bla dito, habalya, action break, batian ko gideksyon Oliver mo. Papap, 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 ano bla? Siya kabalo ka, nanawag ko din sa station to. Amo na bis, link ko, istasyon sa radyo. So, sa taga-kwan man ko mo, link ko ano kada? Haranista. Action Brian Morden. Action firing line. Action Radyo Philippine Standard Time, La City 4. Paulanan ko na ng balita sa nasyonal, no? Kay puro tema ng balita sa nasyonal mo. Buwas nga adlaw, ari matumbo naman ng aton sining nga pamatyagan kay amat-amat na nga nagasaka ang presyo sang gatong. Ang gasolina magasaka sang piso kag 75 centavos, ang diesel naman niya piso kag 10 centavos kada litro iniya, kag ang kerosene naman niya piso ang isaka. Alamat-amat lang. Hingagaw na kamo da iya patughong sa mga salakyan nyo, i-full tank nyo na or ngita kamo mga container da kag drum da, amat-amatan nyo na kay sigurado kung diesel ni may 40 na litro da sun sinimana pro. Ang gasolina ni may 60 labuton sinitro. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national, ari mga salawayon man una nga mga otoridad nato nagkaladakpan kay nalitratuhan sa social media. Duhaya ka miyembro sang Philippine Coast Guard sa Metro Manila nagkaladakpan nagaangkas sa motorsiklo. Tigin ako Manila, galing kay may rason man sila mo. Hambal nila, way naging bisakyan ng nobya ko. Ginsugat ko na lang siya para kapuli. Hindi ba siya pwede katulog sa barracks kag ginhimo nga quarantine ko na isolation. Siya delikado man. Siya ginpaangkas ko. Pero konsekwensya, iningin tubang nila sa mo. Action firing line. Samtang sa ibang nga balita makaksyon sa nasyonal, nag-usad ba ng issue Action Oliver sang anti-terror bill, no? Si Action Oliver, interviewon ko na yung paglantay ni Action na anti-terror bill ngayon mo. Pero diri sa ato, nagligad nga adlaw, may ara sang nag-protesta sa may Fountain of Justice dao. Nagabitbit sa mga placard sa kasinggit nga pamatukan ang anti-terror bill, hindi makapaayo sa publiko. Dito sa Legazpi City, o mga kabataan, pagidya, nagasinggitan, gintawag ni sila nga Manianita Party mga kaksyon. Nagasinggit man nga nagapamatok sining anti-terror bill. So, may ara man diri sang taga National Studies expert professor nga si Romel Banlao. Ay, diyon to kung ano pinido niya, Banlawi ini or ano. So, sa iya, antes pagin man tod ipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ining nasambit iya nga anti-terror bill, dapat nga pahangpon gid sang tulid ang publiko. Sustoy na, no? Kay ti mera sa mga tao tod nga naghambal man nga basi ano ina. Pero kung way ka malang gahimo sala, hindi ka malang terorista, trabaho malang ta sang normal, way malang ta sang gamo, sino man madakop sa imo. Action firing line. Pero sunod dire kay Banlawi makaksyon, dapat nga may ara sang social acceptability nga ginatawag. May acceptance sa publiko. Antes pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ining nasambit iyang nga layi. Action firing line. Kung ay ini nga bill kag mangin layi na gid nga formal mga kaksyon. Siya kadamo pa daan sang nagareklamo gid. Siya tihangpon taman dapat ang publiko, no? According gani kay Senador Tito Soto III, siya dapat basahon nila anay kung anong kaundan sang anti-terror bill, anti sila mamatok dira, kag maghatag sang tuman kasakit ng mga kritiko against sa mga senadores kag iban pa nga nagpatigayon sini dira sa Kongreso. Action firing line. Sige pabuasan tani bala kay gausad ning isyu sang anti-terror bill nga inimo. Pero sa pag-intindi naton, ang mga nagareklamo diri, sila maning nga mga tao Action Oliver, ang nagareklamo man sa National ID Systeman.
Ti subong ganiyo do sulo sadya ko din aton sining Facebook bla. Kadamo subong sang mga Facebook nga gina-duplicate, may mga duplication. Wala litrato pero ang ngalan mo gadubli na. Action firing line. May nagwa nga report nga ini mga names nga naga-duplicate, may duplication ang ilang sining FB account. Mga kritiko kuno ini sang administrasyon. Action firing line. Di may isa ko nabasa to, taga diri sa aton, may duplication to. Ting bisa naga critics gimani sa tod mo. Klala ko nagsanuliver ko ni Hotik ko si Monicron eh. Action Brian Borden. Action firing line. Pero sige, wala tulaton tani, ang para sa akon, kung nagakritisar ginman ta sa gobyerno, way ginman sang malain, dira mo. Basta hindi lang below the belt bala, ang issue lang. Way na sang damo, bablang chiche-buriche, bablang duwangan mo, hindi magkalaan mo, ang pagkritisar, it's normal. Part sa aton, sili kabuhi, disklibutan mo. Muna blati kon hindi ka kontento nga ginakritisar ka, pahigad ka, ngita ka sang obra nga daw ikaw lang isa solo para way sang may makuti si mo. Action firing line. Lashitin YV Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, namo na yung mga balita sa national pakaronan ko karon ko pila ng update naton sa COVID-19 cases diri sa Pungsod Pilipinas and also sa Bugos iyang kalibutan mga kaksyon. Ang isyo dan subong naga-amat-amat tunaw sa COVID-19 pero nagasaka yang nagakalamatay kay naga-divert kita subong ya sang mga isyo yang nablang ka-usual nga mga isyo sa aton sini sa gobyerno. Ka-usual nga isyo ya sa mga nagakahitabo naton everyday before pa naman nga nag-attack ini sa COVID-19, meaning daw nagabalik-balik na gid man kita sa normal nga sitwasyon. Pero amo na ga-remind kita sa inyo ang new normal subong nga ginapatuman modified GCQ pa kita dapat face mask lang yapon kag social and physical distancing para sigurado nga ton sining kabuhi mga kaksyon. Action firing line. Last City Jess, daligid lang. Kay diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon, dito nga akon nga idol naman, basiyara da sa. Kadamo sa mga OFWs nga nag-inabot diri sa aton. And ini nga mga OFWs, since pa naman nga nag-inabot ang ibang din na nakapauli na, muni mo na, ara na sila puluyan, ang pila ka mga bag-o nga nag-inabot, nga manog, do subungan nga adlaw do tapos ng 14 días nila, nga ara sila sa quarantine facility, way kuno kaabot gihapon ang swab test sinisila na. Ang result rather, kung ano ang result mga kaksyon, amo nang ginapaabot nila kay hindi sila makapauli kung wala sa result mo. So sa ila, 14 días na kami, way pa result gyapon ti paano kami puli man? Action firing line. Hindi ginas sila kapuli kay nga what if bi karon kon ato nas las balay nila to, positive giyang result gali iya? Ti karon kalamay gina sang pamilya niya. Action firing line. Pero para mas maklaro tagid ini, unahon ko bi action an ang taga-probinsya abito, ngi si a certain RR ang pangalan. Di man siya gusto magpanugid sa ngalan niya kay hadlok man siya guro ara sa quarantine facility mo. Pero ang gusto niya man ang sini maybe siguro nga ipagwa lang ila sini nga hibubunot man. Kag ipalabot sa probinsya abi nga inang ginatawag naton nga pwede abi manghingagaw nga amon sini nga result abi para makapauli man kami kay hidlaw naman kami sa pamilya namon. No, 14 días naman kami di kag okay man ang kami. Namon abi, ganito need nato ng result mo. Anyways, sila pa explain karon naton bi subong nga gabi. Gamay na ning atiniyon gin akomodar ta lang ni sila kay tinagasalig sila diri sa Action Radio Bacolod nga madala tani nga issue kag maayo ta ang aton sining probinsya. Kuno nung dapat nga pagahimuon nila para maklaro ini tanan-tanan mga kaksyon. Action firing line. La 7 na sa aton sining nga pagpangalagad sa mga taga-barangay Tuoy, Himamaylan. Hulat-hulat ka muna dugay-dugay kay si Kapitan nyo mo ning aton karon na iplastar man. Si Kapitan to dan gusto man klarohon man ang isyo sa iya, no? Gapanghilamos to isyo, I mean kasong Kapitan, duha ka kaso gitong gin-file sa ila. Pero kumusta na ang kaso, no? Nagausad man o kon may witness pa na bilinda sa CIDG o kung why na. Action firing line. Kay ko ng witness sabi nag-aalalatras abi, sigurado gid kuya sigurado gid kuya
ma-dismiss ang kaso kung may na witness. Dapat na bla. La City 3 section 9 way pa siya. Way pa siya. Sige kay pa ang oras ta ginakwan ara na sa linya. Abi una atong taga Bacolod be kay atong ara sa lista ko. Maayong gabi lang sa naga-monitor sa aton subong ano. Ano ning ginawa kalya man? Nagakadilatar kita din na to. Ano connection an? Sige, ma-on air ka na kay istoryanay ka ma. Ang gabi. Mayang gabi action bray kag sa aton mga ka-action. Bali action bray nang gin-contact siya na kunsubong kag ginpahayag niya nga nagahulat sila sang update kay sang sining hapon man after nga nagtawag siya diri sa aton istasyon may nagpabalo sa ila or ang head nila nagpahibalo nga possible buwas maabot na ang resulta sang swab test. Subong angan-angano nila hindi sila danay magpalayag pero if ever nga may wala gyapon or amo to ang ginahulat nila nag negative na naman possible nga mapa-interview sila. Subong ginahulat nila kay basi buwas kuno ipagwa na. Amo nang pasalig naman. Ate, bayilan to siya dito sa Bacolod ta. Bayda siya. Action firing line. Kabay pa nga gyapon buwas. Away buwas, ara na buwas kay para makapauli ni sila. Dito to sa Bacolod action an. Kay kabalog ka gina pasunod tala ning aton nga balita ni para matalalapod tani subong nga gabi. Ginuna ko gini sila kay tiluoy man tani silang oy pakapauli sila puloyan. Kadasi kay Sir Ilray, no? Section na rin nga tuhaw din, no? Kinanglan man nilang magpuli puloyan nila mo, no? Ginuna talang ni Anaya, no? Dasig malang ni actually. Kaya karoon pamangkot na minigaliyon sa mga opisyal man diri sa syudad sa Bacolod, labi na ginagandol sinisela kag probinsya sang Negros sa Occidental, ano? Para makaplastar ba ni sila? Kabalo ka, once makapauli ni sila Luzon Liver, pagabot sa puloyan nila, may isa pa ni sila kasi mana nga gina-isolate ni sila sa isa ka lugar pagid, sa isa ka kwarto sang puloyan nila. Pagabot sa ila, hindi ni sila kakamusta sang asawa nila, iloy nila, bata nila. Hindi pa na, isa kasi mana panigyapon nga may isolation pa ni sila. So another 6 days, guro 5 days ini. Tiyan mo na nga nag-ugtas man sila nga gusto man magpauli man eh. Action firing line. Kaling kiti ining diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Hindi taman ni mabasol man nga aton sining mga otoridad man. Kay una-una ang laboratorio naton diri limited man mo. Ginahaboy ta pa ni sa Iloilo. Lipay ta gani kay may ari na tadi sa may Silay sa Provincial Hospital. Pero hindi ma-accommodar tanan-tanan ti dapat guro ko na. Gamay nga pulo pasensya guro. Kay kon dali-dali on tani ka magpinalpak ni karon. Ti karon kamo mangyapon mo butang man sa ital-ital de. Action firing line. Damo na blang ang sitwasyon, mabutang man kamo sa ital-ital da karon. Ti balik naman ta sa puno, no? Ti kon way paginman sampo labi 14 días na ginman kamo da abe, no? Mga OFWs naton. Kung 14 días na ginman kamo da way pa result, way pa kamo gin papauli. Jutay pagid guro nga kuan pasensya guro kagulo antos guro. Action firing line. Kay ang padulong sini tanan-tanan papauli ginman sa aton sini nga puloy-an mo, na? Padulong sini makapauli gid kamo. Ang pinakanamit lang diri nga portion kay ti ari na kamuya sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kumbaga pila na lang ka steps ara na kamo sa ugsaran kag makasulod na kamo sa inyo sini nga puluyan. Why na kamo tuya sa Metro Manila kundi pa kamo probinsya halin. Action firing line. Jutay nga pulo pasensya, no? Naka-stay kamo gani sa Metro Manila for 2 months guro, 1 month dito kamo, okay man lang eh. Pagabot diri 14 days. Tama na bla. Kaya di kabalo ka nga aton sa otoridad, nagapanigurado man ni sila mo. Nagapanigurado man ni sila. Sige, alas 7:17. Action Brian Gordon. Action firing line. Ginangan-angan ko, actually, duwagin ni sila, aran action an. Pasudla na lang kay gamay lang gini pamangkot sila kung anong ila sining reklamo, ano? Para next kita sa aton sining issue kay kadamo sang nagahulat pa sa iba naton nga issue subong nga iya ara na sa aton nga linya.
Sige, ara sa linya naton. Online sa firing line. Amo ning taga Bacolod Action An. Sige, sa aton nga linya si Mr. M.A. Gidlamang, no? M.A. Sir, good evening. Mayong gabi, Action Bray. Si Action Brian, sa Action Radio Bacolod. Sir, na-quarantine. Sir. Yes, oo. Di nang tamanogin ko din ka nga hotel, basta rin ka sa Bacolod, Subong. Saan ka rin nag-abot sa sige. Bacolod, gini, sir? Bali, nag-abot kami di sang, May 25. May 25. So, pag Oo. May 25, mapatak na yon ang first day sina sa 14 days. Mm. So, visibly, saan ka mo magwa? Tapos, Mhm. nag-quarantine kami sang June 1 na yun, sang June 1. Nag-swab test, guro? Nag-swab test kami sang June 1. Tapos, expect namon, sa buong tanay, magwa na kami kay, kuwan na naman, ng 2 weeks na kami dapat. Kaya ngambal sa amon sang pag-quarantine day, 14 days lang na kami mo, magwa na kami Magwa na dayon. ka mo. Sige, sulito na ton, sir, ha? Taga Bacolod ka. Nandito lang pag-mention mo barangay, Bacolod nun, ikaw. Oo. Bacolod nun, ikaw. Sa isa ka hotel, diri pila ka mo na kabilog, sir, more or less? Feeling mo lang? So, mga 78 kami kabilog. 78, no? Sa isa ka kwarto, subong, kada kwarto, isa mo lang ka mo, no? Oo, isa lang sa kada kwarto. Okay, sa May 25 ka mo nag-abot, kung isipon na ton, today, ikakaturse, gid. Hmm. So, 14 days nakastay ka mo da. Saan ka mo swab test? June 1? June 1, sang gabi, sang June 1. Okay, so tong nagligad man to nga nag-communicate ka sa akon, pero may swab test galing nga nag-abot to, sang gabi, gid. Oo, mo to. Okay, sige. So, 8 days na subong. Kiti 8 na subong mo, no? Oo, 8 na subong. So, why isang result gyapon? Anong initial nga information hatag nila sa inyo da? Wala pa kay kung mamangkot kami sa diri sa front desk kag sa nurse. Why man sila sang klaro nga isabat sa amon? Ano ko na lang? Ang sa nabalaan lang namon, ang sa Iloilo ko nung laboratorio ito, may diferensya. O naguba ko no, or something. Okay, sige. Iway kami kabalo, kayong mga upod ko din nga daan, nga iban, may mga pamilya, at kuha na tuuri na sila bala kung kayong gina-expect nila, subong kami magwa mo. Yes, oo. Kiti, gaisip giman ka mo sa inadlaw, kaya mo na bala excited ta makapauli, spuluyan nyo tani mo, Oo. no? Mhm. Kung ako lang yata, okay lang iti. So, kasaw naman ko din, galing iting iban niya mga upod na ako, galing mo lang na Aha. na sila. Di ba Tuuri na sila. di ba nakatiner ka mo to sa Metro Manila for pila ka months ganito before ka mo nakapuli sa Negros Days, Bacolod? Pag halin na mo, pag abot na mo na linggid sa gwa, do April 13, April. pag abot na mo na April 13, sa naiya kami, diretso kami diyon sa Tagaytay. Bali sa Tagaytay, do 38 days kami to. 38 days. 38 days. Oo. Sobra isa ka bulan, asa nakapuli ka mo di? Tapos, while abot, nagtiner pa ko sa sa City Garden Hotel Mhm. sa May Malate, Manila, do mga 2 ka gabi man. After Okay. sa sang 2 ka gabi, buto na travel ato di Bacolod, diretso kami dito sa hotel. So mga 40 days ka mo to ya sa Metro Manila. O 40 days plus ang 14 subong 14 days pag subong di diretso 54. Bacolod na. Okay. So, aside sa mga nurses, dira nga nakapamangkot ka mo, may nagabisita mo na sa inyo, abi nga pinaka-head nila, abi, nakapamangkot ka mo na anong status nyo na subong? Bali sang agapon, ang gina-expect namon nga mapuli na gid kami sa buong adlaw kay ang amon nga mga bagay gin Disinfect na? pauna na balagin padulong gin pasugat na di sa amon sa amon nga mga pamilya. Ay, so, Pa-pick up na. so ito na itong bagahin nyo, nakapauli na. Ito na mga bagay namon, bali nagpilin na kami di sa amon nga ilislan. So, meaning ang ako na tumanto, joke lang na pare ya. Tapos ano na yun? ang briefing sa amon sang nurse gapon, mabilin na kami kuno sa mga ilislan for 2 days kay di way kasiguraduhan ng sa Iloilo mo kung sano gid gang sortes nga maabot. Yung mo tayo lang amon pag-ay pa una lang tapos bilin na kami diya sa amon ilislan nga for siling for 2 days po way kami idea kung nastasan na kami di. Okay. Sige, pa-check na to na, no? Basi karon, ma-communicate ko da sa imo. Kaya may initial kami na baton, dali ba si Buwas may mabot nga result dira sa inyo? Buwas? Aha. At sige, mas may magaling kung buwas mabot para nga klaro. Aha. Anong imo gusto palabot bisa ton sin otoridad diri sa Bacolod kay amo na bla gusto niyo na magpauli basi may gusto ka di palabot lang? Ayo.
Okay, kayo man. Ayos pa kami din. Okay naman. Ko lang galing kay hindi mo ko kambal para sila mo. Hindi mo ko kabalo sa ilang nga plastada po. Ako Plastada. ya, okay mo ko di. Galing kay mula ba sa kadaman bla? Oo. Maklaruan ng platani kung saan nugit lang mabot ang result. Pero kung sa buwas tani, mas okay man. Aha. Pero kumusta ka mo ya ang accommodation sa inyo sang di ba uwa nang gakwan sa inyo da naga prekurar? Ang sa di reaction, Brian, amon din nga accommodation, why git problema pa. Kung sa ako lang yung pamangkoton, okay git kayo. Aha. Ang pagkaon, tapos ang ginatiniran din namon, ang servisyo nila, okay git, why git. Mhm. Why gid man Oo, dapat galing kayo, mo ikabalaka. lang kinawuri na mo, ng iba niya dang gusto na mapuli mo, Yes. may pamangkot lang nila nga wala sabat, ako nang problema. Aha. So siguro subong naga-monitor at least na pamati ta nas publiko kag panabot nato ni sa kana sa otoridad kag sila mismo hibaloon taman karon. Kaya pasalamat kami kay Action Bray, kay Councilor Israel Salanga, ay why git siya pabaya sa amon Ate ina karon man koton ko siya may time ko karon or buwas sa aga sa ton kay buwas sa kuga pungko sa aga. Mangkoton tagid siya kay kamong siyang nagahandle da sa inyo. But at least may idea siya nga gusto nyo naman tani magpauli. Salamat gid sir, good evening. Hamon pamangkot mo lang tani Action Bray. Yes, no problem ina. Ay inyo nya kon mala namo paagi diri sa ton kay tinamangkot naman kamo da way man sang sabat gid mahatag. Galing ti taman yung baso mga nurses naton kay nurse lang gini sila dira mo. May Oo, ganyan mo man ang ginagawa namon kay pinsar mo namon kay wala. Hindi man sila yung kakapit sa mo. Daulat mo lang sila sang sang action do sa piyak. Yes, amo sina no. Sindihan taga ng situation nila kag sa inyo man dira. Salamat sir kag good luck dira sa imo. Congratulations kay makapauli na sa inyo. Basi mga dason nga inadlaw guro gamay nga pinitin siya na. Sige sir, salamat gid sir. Sige, salamat mayong gabi. Mayong gabi. Action Firing Line. Mr. M.A. mga kaaksyon, OFW, pag-insindi ko daw shift cook ni siya sa kwan, sa barko. Manugluto ni siya. Wow. Ang bagahe ko na itong tuaksyonan. Action Firing Line. Mangkotan tali kay Councilor Ising Israel Salanga. Ako na nang ila sining tikang himuon sila diri regarding sining parts ng OFW. Ang sa probinsya, tiko nagmainabot ng result aksyonan buwas. Di mo amo lang sa makulod, dungan-dungan malin sila mo. Last year, 25. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon mga ka-aksyon, may mga isyu pa kita nga dalon dira sa inyo sa aton sini nga pangalagan, Actually na try ka ma-contact ang Bacolod City Police Office. Maki-update kita sini sang ambush kahapon sa isa man ka miyembro sang PNP assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ano gid ba lang sa likod sini ng motibo? Actually kapon palayag ni Police Major Charles Hever ang hepe sang Police Station number 4. Personal kag subong bayan na may connection sa sining nga trabaho bilang pakabig na to nagauyat sa mga legalidad dira sa mga kaso sa nokpo, Di ba inas pagid ni kag inablang hindi pagid swerte sang tao pero tinga igo sang sining nga salakyan pero daplis ang igo sa bagay. Action Firing Line. Sige, karon dagado guys aton sila pagpangalagad kay ban pa nga mga isyu. La City 26. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginaigamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghihanda sa coronavirus 2018. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga kaaksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:38. Ginaendorso taman sa inyo mga kaaksyon sa paggamit permi o kung pag-inom permi sang DTX 500. Ini may tatlo tanan ka anti-diabetic properties, charantin, nga panubo sang glucose, bisin, nga control sang imo sini nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay sang epekto iya sang insulin. Ang DTX 500 may ara ini sang kompleto nga management sa inyo sining liver detox sa kadadlaw nyo nga pag-usab dako gid bulig niya kag ini may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton kag dugo kag atay. Ini may ara man sang mga ingrediente nga phytochemicals, antioxidants sa pangontra sa inflammation, cirrhosis kag cancer. Para healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit, mag-DTX 500 na. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Antis pa naman ang taran mga kaaksyon, manamyaw kita anay, may gabi lang kay Angie Tilsaluna. Good evening Sir Bri, wala pa biyahe para Cebu sir, para sa mga LSI da sa Negros. Sige, check na ito na ikaroon. Si Sir Roger Herba Hicaro, mga gaparking da sa Igad Karsada sa highway. Damo dis Bacolod subong.
Si Michael John Season, good evening, Exxon Bry, listening from Paranaque, greet ko lang, happy birthday sa kay Solpicio Garciano, kag Victorio Hison Jr., Tuliamo sa Sumag. Salamat, gid. Sige. Sa araman si Sir Edwin Trestiza, Action Bry, wala na kurap na ang galakat da kaiban wala nakatilaw. Ti kon may nakatilawan man, gid, ti kasuhan para madudla sila. Si Eagle Eye, naga-monitor man, Edwin Pineda, Ethan Limor, Philip Alonsagay, Joel Tugle, nahisala na sila kay Kapitan Action Bry kay nami na lagawan kag jogging, damo, tanod, gabantay. May mga tanod. Okay. Amo na yung kubo, daging butang, suno kay Kapitan para tambayan sang tanod, may kapihan, damo purpose na, no? Pero check na to na, kung ano ginang dalom, sinadataran-taran sining airport ngayon. Action firing line. Si Christina Parillo naman, at okay, sige, salamat kay Madam Christina, ha. Si Merly Gonzaga, salamat man. Jesselyn Andrada Tiangson, salamat gid. Edwin Tristisa again, salamat man. Jima Makilan, salamat gid sa pag-monitor. Las 7:40, darigi lang. Nagligad nga Sabado, nag-expecta ng kanaman nga may biyahe na subong adlaw nga aton siring sakayan pandagat bakolod to Iloilo vice versa. Amo man ang aton siring flights kay nagligad to nagahambal nga kuno May 8 ang aton siring commercial flights mag-umpisa naman. Pero subong wala pa sang biyahe. Action firing line. Kung basihan nato ng international o kung interagency task force, may ara sang pila ka mga portion dira nga pwede makabiyahe sa idalom sang MGCQ, Modified General Community Quarantine. Pero nagadepende gihapon sa lokalidad, ang mga alkalde, ang mga gobernador, kung sino pa nga mga public officials, kung may ara sila sang pahanugot na kiti. Ang aton sini mga alkalde kag gobernador, amo ang may ideya kung kumusta ang ila sini nga nasakupan. Action firing line. Didiri sa aton to diya sa Bacolod kag Negros so far. Tulo tawhay naging bantaya sa nginat tawag iya nga COVID-19. Pero hindi kita magrisgo. Hindi man kita magsaligid. Kay ti nakaibalo naman kita sa mga nagkalahinabo sa iban nga pungsod nga sa unang aaway nila sa COVID-19 na-contain nila ato. So, daw nag-relax ini sila. Daw nagpa-chill na lang sila nga sige, mabukas kita, ma-open kita sang amo ini, masini, amo sina, okay na ta, kinibot sila, nag-igo liwat sa second wave action si COVID-19, damo-damo ang nagkalatumba. Action firing line. So, diri sa aton, kumaga naka-learn kita sa mga kalahinabo sa ibang nga pungsod. Mas mayo gani kay mga public officials tiya, ginatun-an nila sang tudo-tudo, no? Karamo sa nagakululong, normal inang kumod, no? Kanormal bala. Pero kung sundo na rin sa mga public officials, Action Oliver ang kumod sa publiko, kita tanan ni magkaladisgrasya. Pilitin siya. Kita subong tanan biktima diri. Wala sang gwapo kagwapa di. Kag wala sang may favoritism diri kon samo sini nga sitwasyon. Pero subong adlaw, kin-interview taman last Saturday gani si Lieutenant Commander Johnson Binhamin sang PCG. Nga subong adlaw may meeting, no? Ang alkalde sa Bacolod, mga public officials dakip ng probinsya, ang taga-kaap, ang taga-PCG kag ang mga negosyante, no? Diri sa Bacolod para istoryahan ang pagbukas ang pagbiyahe liwat sining eroplano kag sakayan pandagat. Try naton nga lang buton abi si Vice Mayor Elcid Familiaran kung anong result sa ilang sining meeting, no? May biyahe na bala umpisa buwas nga adlaw, may ara na bala sang pahanugot ini para ang iban kabalota ang atoto sa Iloilo gusto na ginman magpuli diri sa syudad sa Bacolod. Ang Bacolod gusto naman nga magpauli dito sa Iloilo. Ang istoryahan tadi Iloilo Bacolod, kabalo ka ang Negros Occidental kag Cebu way nag-synchronize ang status ng aton sining community quarantine. Ang Cebu nagapabilin sa General Community Quarantine. Taas pa na sa gyapon. Kita diri na ara na sa Modified General Community Quarantine. In short, hindi siya Cebu ang aton sining status, meaning may diferensya, mabulubodlay ang biyahe nga ginatawag from Cebu to Bacolod or Negros Occidental
from Negros Occidental to Cebu. Action firing line. Kay bisan gani ibiyahe from Bacolod to Dumaguete area, Cebu to Dumaguete gani Negros Oriental, Budlay. Kay Kabaloca Region 7 to sila Region 6 kita diri. Kag hindi pareho gani ang modification. I mean ang general community kay ginatawag naton. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Vice Mayor sa Bacolod, at the same time among chairman sa Interagency Task Force, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Action boy, may gabi sa atong tagpalamati. Salamat gyud sa time, sir. So far, anong results ang meeting ta this afternoon, sir, with mga public officials kag mga iban pa nga concern, sir? Walang meeting kagi na iya to siyang kwan sang mga shipping lines naton together sa Marina, EPA, Philippine Coast Guard. We can discuss ito, action by ang protocols to follow. Ang aton coordination, very important. Unlike sa kuano, ang emphasis man lang dito ang cost-wise, solid from Manila, high risk to sila no? Yes. So, lain nga, ito yung approach. While there sa Banago and Bertco, from Panay, medyo halog-halogan. Kamay. But, ang mga requirements pala, and ang coordination before pag-depart gate sa balon tabi para ma-segregate na ito kung kailangan sa province, kailangan sa Bacolod. And that subject na sila Japon sa swab test and home quarantine. While on the other hand, ang alin sa Manila and Cebu, quarantine na natin sila yan. Then, kuwan lang, i-release after sa results na magawa. Okay. Ang ginanamin mo, Vice, nga swab test, ining magabiyahe from Iloilo to Bacolod sakay sa Sakayan Pandagat? And, tanan, swab test again. Okay. But sa Manila and Cebu, pagkabot di ay quarantine na sila. Quarantine gid sila ya. Yes, kailain tong mode sa ilang. While ang Iloilo home quarantine. Home quarantine pro sa swab test gyapon. So, saan mag-start? Yes, but ang nila balay sila butangan taning under home quarantine so that ang publiko palo. Purti ka sibod, no? So, ayan, pila kabilog ang inabot diri sa aton, ano? So, yan ang akon yung alantaw ya. Ang aton pumuloyo, so kung very vigilant na. Yes. Ang mainamligon kag mapanilag. Aware very na man. cautious kay dutay lang ang diferensya. Diba nawag na di mo, matext na mo. Kag sila lang ganhi, action by, galang doubt niya sa nila purok mo. Without consulting ng barangay officials and city officials naton. So I think daw, hindi maganto ka problema. Yes. Daw nakuha na sila. Aware na gin mas sa situation nato na mo. Kalantaw na sila. Correct na siya. Yes, amo sila. So, ano, Vice? And very responsible lang naton pumuluyo. Kung may mga symptoms ang ila kaingon. Except that, si damog yapon ang waiga social distancing. Damog yapon ang waiga mask. But kung may mga gaubo-ubo lang na kag daw masakit sa ospital yan, PM na dayo niya kag nawag mo nga basi check to dito basi gaubo to. Okay man, no? At least sila mismo may ideya na sila, no? New normal na Vice nga sitwasyon mo. Correct na action. Dahil not all, hindi ito na masarangan, hindi ito na mabutang sa quarantine centers ni ang tanan. So ang mga high-risk areas na aton ni situngit na ma-isolate pa kung may available pang sa aton quarantine center. I see. So ining home quarantine ta from Panay to Bacolod, i-monitor man ni sila kag bawal mas lang magwaanay for the meantime sa mga puloy anila Vice. Yes, kay pagkabot ng ilang may
health declaration card is lang ang ginpilapan mo. So, i-download to sa kabarangayan. Kaya, Aha, I see. Dakong papel di sa barangay naman sini for monitoring si kapitan di sa kagawad di. correct na siya action by. Ito Purok ng mga president. purok officials. So, ang amon to nga emphasis sa ila during the meeting last week, na ang BHERTS nila, kada barangay, dapat, kada purok, damo sa BHERTS para mag-monitor sang health condition sang aton tumuluyo. Additional naman garo nga tinawon nila sa barangay vice ano para sigurado. Wala ta choice action by amo lang din aton nga depensa. Aha. So amo lang yung weapon ta para ma-prevent naton or ang COVID. So vice ano mag-start na ang biyahe gen? Kiti amo nang ginmitingan kay na lakip inang mga home quarantine kagang quarantine facility. Sano na gid mga start ang biyahe vice? Well, actually, allowed na sila magbiyahe. Aha. So, June 1 pa. Yes. But I think nagaulat lang sila sa go signal, tapos mga protocols to follow. Aha. So, si Mayor Gorot, may istorya to kay Atty. Bayatan. Then, go na sila yun. Aha. So meaning way pagid sang fix ini nga date abi kung sano gid sila although nga pwede na sila kabiyahe pero doga salig man sila sa lokalidad mo kung pwede na gid sila buy ano kung hindi ini mga biyaheros naton o ini mga sakayan naton. Yes, provided na naka-comply sila sa aton requirements. Set sang National Identity Passport ang travel authority from the PNP. Aha. Obligado ginan silang makuha. So meaning boss nga adlaw do di pata makahambal nga makabiyahe sila vice ano? Not so sure kung mapabiyahe na sila kung hindi. I think mag-iitin pa na sila guro. Kaya as I understand, may gentleman's agreement na sila mo. Nang tanang Yes. shipping line, sa may schedule sila trips nila mo. Okay, sige. For the meantime, hindi sila na yung mga kompetensya with each other. I see. Kaya kinagligad tong adlaw na interview kabla sa taga PCG, gin-check man nila ang mga sakayan pandagat vice. So far, mga social distancing dito, ang mga alcohol nila, mga scanner nila, doon na plaster naman tanan-tanan go signal from the city and province lang ginahulat gid nila. Yes, correct na action ba? Ipagpik na. May alat na sa go signal. Aha. Basta i-follow lang nilang aton mga directives and protocol. I see. At least may idea kita. Vice, ulayhon ko ni gamay doon to kung May ayaw lang ko ito gani action ba sila mo. Yes, Vice. Na ang badyaw bla nila pagpasakyon. Okay, may kanamuno mo na, Vice, no? Meron naman badyaw mo na nabot mo 8 kilo. May issue travel authority. So, man sila. Although ang ilang destination is Dumaguete, but kasi mga lagaw lang, mga ngayo ito. Ano man i-kwanta man na sila, i-rapid test na sila kung ano sistema kadto. Kaya normally, babot ang lima, tindahan na di kag mga ayo. Yes, correct na, Vice. So, lingkutan niya, ayo, di lang anay. May ganay, Vice, ka na muna kay kahapon, naglibot ko, ay sa Dalan Lacson, di kadamo kabataan nga badyaw, Vice, why pa nagagamit ka face mask, tapos ga linagsanay pa. Ang appeal sa kanina action by sa atong pumuluyo bala, hindi sila pagtagaan. Kaya kung the moment tagaan na sila, kapilatan na sila pabalik mo, kinplitihan. Yes, kabalo gitas na. Mapuli na di, kibalaan nila din, malwan ta. In fact, ang iban sila na monitor ko, nagpangkargador to sa pantalan, na-hire nila, kasi barato lang pro bayad mo. Pag dun sa subong ko lang ang sitwasyon, katiway sila panimalay di. Kasi, chances arang transmittal aran sila possible carrier na sila. Kabudlay sila. So for the meantime, hindi lang ano. Okay, tikon hindi sila pagpasakyon da sa piakwan sa barko nga ina, hindi gina sila katabok device. Daw mo naman lang kasimple mo. Tirason nila nga may travel authority. Ito siyempre tao man sila matuod mo, pero timpamangko taga diin sila hindi man sila residente sa Bacolod. Correct na siya. Ang the other day, kinulong tapan niya sila sa kwan. Sa aton kapulisan, sa series niya, kiti. Grabe, no? So, kabay pa nga ma-address ini nga problema, no?
kabudlay pa ni sila na niya istoryahon, dapat may translator kapas sini. Oh. Correct. Vice, iulayhon ko na nanibyo, nagdako ng isyo sang jogging di ba sa mga tao dira sa may old airport sa Ray Runway, Dabla Vice. Ginapahanugot, naging man ang jogging, ginatawag mo, Vice, no? Kagang ko na nga mga exercise, abi, basta may social physical distancing lang. Pero naglabot sa punto nga daw kadamo, nagareklamo nga wala naga-practice ining mga naga-jogging. Danong pwede mahimo sang IATF si Vice Man? Well, honestly, katuwa na ko na nag-call sa attention sa aton kapulisan. Kabantayin niyo, okay? Kinapost sa Facebook, kasi ako personally, dikabaton ko siyang reklamo. Yan. Wala siyang social distancing, wala ka mask, damo man kabataan. Yes. Damo man senior citizen. None. So, gintawagan ko actually na si Kapitan Distrito. Kaya I thought na iya na da. But then, hindi gali iya tanan. Tunga na da mo. Tunga, iya singkang kagiya siyang tangob. Siya kuya personally, basta kinanlan man ta sunlight mo. Correct na Vice. Kinanlan ang aton lang exercise. Part na siya sa aton pagpabaskog sa aton immune system. But then kung wala social distancing, wala wearing of mask, kabataan naraga, ang senior citizen naraga, chances are na palat na na da. Nan, amo ginang budlay. Amo malang na yung ako niya, concern niya action drive. So, iyan ang role sa barangay dira kapulisan naton. Pwede ako doon, ko siya pa ng atin. Yes. But din kita mo matupad si mo, di playo ka eh. So, sa public ang gusto mag-exercise, i-ko naton, i-impose naton ang social distancing sa aton tupad. Yes, do kada mo kami na. Ang mo na i-advise na sa pulis, sa officials na singkang ang tangob. Ang mga kabataan ipapulihon ka. Ang senior citizen hindi pwede. Kung what is provided for by law, tumanon ka. Yes, correct gina. Para man sa benepisyo na ton tanan-tanan na. Why man tayo may ginapangita pag hindi nga iban? Yes, action by. Mo man lang na iyang sa apod. May ako mismo ka nagasuggest ko na ganima nga what if being for the meantime si Radaan na lang anay na dang lugar nga na daw kay damo gid reklamo mo. Yes, action by mo man na siya. Kuwang ko na ipapangita ko na kasi mo na da property kasi ay total the while nga din lang portion siyang iya siyang PAL. Din ang iya siyang government. Correct na. Okay, may tagiya na day. So, din sila gagi. Sige, kabay pa kalambot ni sa atensyon sa barangay kapitan sang Singkang Airport kag Tangob para ma-address inadra. With that, Vice, maraming salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Yes, action by. Thank you. God bless. Action Firing Line. Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sang IATF mga kaksyon. No? So, kayo na, naka-meeting sila. May pagid sang date kung saan ang pwede makabiyahe ang aton sa mga eroplano kag barko. Kaysa nambal to na sa modification suwong sa aton sining sitwasyon, pwede na sila makabiyahe mo. Basta sundon lang ang protocol. Provided nga inablang sigurado gid ang tanan-tanan. Kaya kiti may poder man ang LGUs naton nga ayo man silang hindi lang anay, depende sa situation sa lugar. Action Firing Line. Hindi tamabaso lang aton sila nga mga public officials. Ako saludo ko sa mga tikang. Di tani pagdalion Amat-amaton talang ni. Online sa Firing Line. Pero dali, gid lang. We have on the line the Commander, Lieutenant Commander sang PCG, Jansen Binamin. Sir, good evening. Sir, Action Brian, may gabi sa imo sa tanong tagpalamati sa imo programa, may gabi sir. Salamat naman sa time, sir. Pasensya gid sa disturbo public information na niyaton. Kumusta, sir? Ang results ng meeting kay na sa NIA sang pagbiyahe sa aton sining sakayan pandagat, Sir Bacolod to Iloilo and other places? Yes, sir. No, okay na sa meeting, tumatong mga operators naton sa aton nga fast craft. So, they decided to resume their trips on June 15. June 15. Yes, sir. Sure na gina, sir.
Sir, as what they have agreed, siling ko, perme ko ginapamangkot sa media. Yes, sir, June 15, sir. June 15. Months lang sila mga nagambal. Aha. And then, ang pwede lang, sir, makasakay, amo ni aton niya LSI, ang aton niya authorized persons outside residence. So, meaning, ang aton bala nga mga unnecessary trips, hindi pa ginaya pwede. Okay, sige. Magambal kita LSI, sir, para sa kayo saan kakaintindihan pagit sa tanan, sir? LSI means locally stranded individuals. Okay. Aha. Ang mga hindi man lang essentials, kaya ka daw importante, hindi lang gid anay. Yes, sir, that is correct because we are still in a quarantine period and modified general community quarantine. So, those leisure trips, hindi pa gina-authorize natin. So meaning hindi naton makabig ni sir nga normal trips ini kundi selected gyapon ini makasakay diri para lang gid maideya mga pumuluyo ta kay base pagkabalo nila June 15 pwede na kabiyahe maglinumba ni sila kadto blas pantalan da siraw. Yes, sir, that is correct, no, sa aton nga mga LSIs ang documents nga gipangita amo ni aton nga medical certificate kag ang ini ang travel authority coming from the CB Shield. So ini tanan dokumento duha man lang ni kapapile, sir, dalon nila. Yes, sir, that is correct. Pero before you can get the CB Shield na travel authority, ang primary requirements is that you have the medical certificate coming from the city health. And then I think you will pass through barangay pa. May mga barangay clearances pa. I see. So dira na indicate dira, sir, kung anong imo sinita kadtuon to sa Iloilo, maano ka to, anong trabaho mo, daw mo sina? Yes, sir, it's a complete details, no? Ang imong travel departure or travel mo, date, and then ang imong destination. Suliton ta lang, sir, barangay clearance, city health certificate. Ano tong isa pa kay sir? I suggest, sir, ang mga LSIs naton niya gapamati, no? They coordinate it sa aton niya barangay. Yes, Kaya ang barangay na sila na makonsolidate sa tanan-tanan niya mga kinalanon. And then sila ang ipasa na sa DLG, then ang sa DLG sila man na ma-process para makakuha ka sang makakadto ka to sa station kung diin ka na bilong para ang station commander sa PNP amo na siya ang mapirma sa imong CB Shield, those who are from Bacolod City. City Shield ang tawag sa na, sir? CB Shield. CB Shield. So, guided. Charlie Victor. CB Shield. Okay, sige. So, initanan guided, initanan-tanan. Di ka basta-basta lang niya makasakay sinema ng klarohon ginaton kay basang iban bla subong kay nadaman istorya na tanga sir sa no biyahe mapuli ko tani sa Iloilo. May kantuan lang. So, subong nga gabi, hindi kita ka pinagusto until the further notice, sir. Amo sina? Yes, sir. That is correct. And if you are a local stranded individual, kadto ka sa imo barangay, kundin ka, and then comply all the necessary documents para makakuha ka sa travel authority. And for those working, essential workers, ang tawag sa ila mo ning aton niya authorized persons outside residence or ang APOR. No, so they don't need na sa travel authority. All they need is the basic nila na company ID. Company ID. At least may ideya sila subong, ana. So, Yes, pila sir. ka trips everyday, sir, vice versa? May ideya na kamo, sir? According to them, sir, they will arrange among themselves ang biyahe. And then they will divide siguro the passengers. Kaya ang ilaman lang na aim is to survive, not to compete for the profit para ang mga sila man mismo na company mag-survive man with this pandemic. Yes, so, correct. We'll see kung ano ang ilang maging arrangement sa ilang biyahe. Kaya balo ka, ang guidelines of DOTR is that only 50% no sa mga total passenger capacity ang pwede mo lang may sakay. The same sa maton yung mga jeepney kag mga buses parehas. Parehos lang gid no. Roro, Fastcat initaran, sir, mabiyahe na sa June 15. Yes, sir, ang aton ni Roro passenger no sige na iya biyahe. Since kay mga essential cargos is still
unhampered ever since na Yes. sang ECQ ba ta. Aha. Sir, 20 below and 60 above. Yes, sir. No, according sa guidelines, they are not authorized to Oh. go out. But then again, may mga certain, naman siguro, na pwede sila, no? Certificate gyapon. If ever, they can get necessary documents na stating therein that their travel is really, kinalanan yun siguro. More so sa mga kabataan, pagid nga may minor, pagid mara sa mga 10 under, abin, mas never pagid sila pwede makabiyahe gid. Sigurado. Yes, sir. Sigurado. Aha. Sige. Sir, ang imo si gusto ipalabot anay pero ang sa eroplano to sir ni mention man to kay na although daw hindi nimo jurisdiction na mention man nga June 15 wala ko sir kung anong ilang guidelines sa airplane kiti baloka ang airport is situated sa Silayan under the jurisdiction of the province. Sa kaap naman nga kwan. Anyway, and the province sir kasi outside Bacolod ng jurisdiction niya. Okay, silay mo na. Sige, at least may idea kita na check naman na karon. Anyway, sir, imo gusto ipalabot again sa sumalakay na ngati ang iban excited naman ka pa makapauli although may mga restrictions sa gihapon pero ting iban di daw ang himos-himos na isla mo, sir. Go ahead. Yes, sir. No, I encourage everybody to cooperate with authorities. And rest assured, the Philippine Coast Guard is on standby, no, sa safety and security manda. Kaya ti baloka kung isa amo ning pandemic, ara man Japon ang mga illegalista, lalo na sa illegal drugs. Yes, so we still have our marita security supports, no, aton mga canines, ara ginagabantay. So just cooperate with the authorities and para ma-prevent man ang pag-spread sang COVID diri sa atong probinsya. So meaning sir again, I'm sorry, before kita mag-answer, ang scanning naton, ang thermal scanner naton, the alcohol, the mga kun ano, mga pagsulundan sir kompleto na kita teran sir, no? Sa yes sir, since May 16 pa sir ang bread ko with our coordination man sa terminal kay Ma'am Jo, the spread report. They are very much ready. Since ng May 16. When the guidelines niya from the DOTR na dapat 50% lang ang capacity sa imong terminal na makasulod, may isolation area, may hand washing station, and alcohol station, thermal scanning, and all those things niya ginapatupad sa DOTR. They already comply with. So with that, Sir Binhamin, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Yes, sir. May gabi kag salamat, Sir. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. June 15, action on. No? Pwede na makabiyahe. Pero hindi makapinagusto puli, pakadto, kung hindi malang importante. Amala na kasimple. Wala na tapadalman dira. Kung gusto maging magbiyahe, nga ina balang atat ka na gid kay nahidlaw ka sa imo sining amuni, nahidlaw ka sa amuto, kag hindi malang importante, pimuyong kalandanay. Pero kung importante gid, no? Pwede ka mo kakadto sa barangay kag magpangayo sa mga form kuno dapat ay inyo himuon din ka mo makadto para makakuha ka mo sa mga papilis, hindi basta-basta nga makasakay ka subong nga nga wala sa mga certificates, mga medical kag iban pa. Action Firing Line. Hindi pareho sa normal nga situation naton nga kung gusto mo maglakat anytime action ilray kadto kalantos bridko ka magawad ticket subong ya lain na ni. Action Firing Line. Antes ka makagawad ticket, mangayo ka na sa mga medical certificate, mga barangay clearance. Kag ang CV shield yung natawag ya from the PNP. I-correct lang ko karon kun sa lako, ano? Basta ba may importante, may mga protocols nga dapat pagasundon. Porte, no? Mabudlay nga proseso, pero to dapat na to na mo nga realidad. Tas mo? Action Firing Line. So, June 15, at least tubong may mga days pa sila action on nga makaprocess sa sini nga mga hilikoton or kung kinahanglanon nila. More information regarding sini, lantaw lang kamo to sa kwan, sa post karon action on, Defensor, sa Action Radio online kay Kapihon, itong kompleto gid nga detalye sini. Action Firing Line. Namuno ko aksyonan kay Vice Mayor Elcedo Blacayna, no? Ginaayo ito mga barangay kapitan dagali sa Singkang Airport kag Tangob nga kon pwede i-check gini nga jogging daway gid man tud nga social physical distancing.
Labay ko to kahapon, Action Oliver. Labi na gid ko may gwapa bi nga naga-jogging. Amo man tong dikit-dikit nila to kada inano mga tao, nito mga manol sa babae bla. Kagi man ta sultiro, pero doon di man ta muna ka manol, no? Nagmanol man ko, pero sikreto lang eh. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik na to mga ka-aksyon, Barangay Kapitan sang Tuoy, Himamaylan. Among target na karon dugay-dugaya. Kay tigali na gumba maning balita, ida. Kag ang kaso nga ginatubang ni Subong. Pero doon nagayuhom lang sa kanya sa initial talks namon, meaning daw, kampanti si Kapitan nga ti, basi imo-imo lang ng istorya no nga sitwasyon ni, pero hindi tayo matandog na kung anong mirito, kaya kaya rada ni sa korte, ilan na to yung istorya ng aton lang naman, ano gimla na tabo kap? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Nagapamati sa Action Radio. Kaupot si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:18. Ginendorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Pampabakod sa aton sining immune system. Papaboost naton sinig kaugalingon ng Life Extension Vitamin D3. Mayara mas subong sang Life Extension Coffee Mix, pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3, mga produkto initanan sang Life Extension Philippines. Action Firing Line. Alin sa iban nga pungsod mga ka-aksyon kag of course no ini ang gidra diri sa aton para makatilaw man kita sa ikaayo sinisang tawo. Action Firing Line. Mabakal ini sa mga butika, halong kamo sa mga pike dira tarongon nyo gid sa pagpili kay makanugon ang gid sang kwarta nyo. O kundi nga bisita kamo sila sininga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street,
sa Uloon Handri, amo ning Burgos, Lacson Streets mga kaaksyon. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Antes pantanan, may gabi lang kay J.R. David na naga-monitor si Riman Tinion dira sa Barangay 40. Sa kay Tita Lodi, manakag kay Tito Eufemio. Salamat sa pag-monitor kay Inday Joe. Anda, salamat gid sa pag-monitor. Aksyon Firing Line. May gabi man sa kay Mr. Pablito Benedicto. We have Maricel Purano 30, naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad. Si Madam Milis Pino, good evening Exxon Bry. Stay safe, watching from Morsha. Ginatamyaw kong anak ko nga guwapa na dapat you should proud gid sa anak mo kay anak mo ina na. Si Vinjo Seva naman niya naga-monitor subong sa Houston. Thank you gid. Si Philip Laurente, good evening Exxon Bry, halin diri sa Barangay Minuyan, Tamyaw Kulang, Barangay Mansilingan, Rodi Agsam Katedral. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma, naga-monitor man sinimatiniyon dira sa San Enrique, na highlang kuno kay Action An. Jennifer Lianio Zonita Erlano, good evening Action Bry, liyog lang ko tamyaw mga taga MH Del Pilar, Barangay Bigo, nagalantaw gida. Ato subong sila sa Taiwan. Rinan Aloro Rico, good evening Sir Bry, watching live from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sag-ang La Castillana. Anthony Jones Havilio Siblano, naga-monitor ban sa Inayawan, Kawayan. Alma Lupez, salamat gid, no? Kaluoy man sa mga OFW nga hasta subong wala pa kapaulit. Si Bing Kiani, naga-monitor man, Romel J. Piaraman. Si Ozinet Zoe. Yung gabi Action Brian, watching live here sa Glendale, Homes, Granada. Stay safe. Salamat. Aileen Mijares, salamat man. Si Rayjan Tan Villalon. Good evening Action Brian, watching from Barangay Purisima, Manapla. Always kami naga-monitor sa inyong program. Stay safe. God bless. Salamat. Si Zinon Kyong Pil Seer. Good evening, Action Radio. Kasubo lang sobra ko nasta matapos ining katapusan waay pa-flights. Gani man na naman nakaroon kay kinanglan tagin ni Sundon. Good. Si Romy Agsam, ang Tokyo nagbukas sa mga bar. Meron naman po sa coronavirus mga workers. Tikita mo lang na. Ulat-ulat ton tanay. Action Firing Line. Kadelikado, good sining. Iya mo, hamako mo na nga ko magbiyahe ka, sining kagina interview naton, i-swab test ka pa mo. No? Ti ang swab test mga ka-aksyon, tuhogo na ng ilong mo. Sang pila na daw isa kadangaw, guro na, di ko sigurado. Action Ilray, no? Ti kon maglakat ka to sa Iloilo, i-swab test ka to. O kung halin ka da sa Iloilo, pabakolod ka, panegros ka, i-swab test ka man di, i-home quarantine ka. Ti kon di malang importanteng lakat mo, sagi kagid lakat, kundi hindi na lang, mapatuhog ka da sang ilong mo para makalagaw-lagaw ka. Action Firing Line. Nan. Waita ka mo ginapahog, ginahambal ko lang sa inyo kung anong ginahimo sa swab test nga ini. Kay para may ideya ka mo bala, Las 8:22. Action Brian Morden. Action Firing Line. Dire kita na yung mga ka-aksyon, tagaan ni tinion si Barangay Kapitan Tizardo Tihada, no? Tizardo Tihada, sang Barangay Tuoy, Himamaylan, Negros Occidental, no? Kabalo ka ining si Barangay Kapitan Tihada ang kasuhan sa nagligad to nga simana sang Criminal Investigation and Detection Group mga kaaksyon o kung CIDG. Okay. Ang kaso mga kaaksyon, ini may koneksyon gihapon sa ginaligar. Take nota, ginaligar, irregularidad sa pagpanagtag sining nasambit iyang Social Amelioration Cash SAC sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno bangod sining COVID-19. Action Firing Line. Ang DILG nagamando nga pag-imbestigar sa tanan nga mga reklamo sang publiko, no? Batok iya sa mga opisyales nga amo ang may ara sang puder sa pagpanagtag apang
may ara sang ginaligar nagkalahinabo yang mga maluso nga panagtag sining 6 mil nga ini. Action firing line. So si Barangay Kapitan Tijardo o Tijada, isa lang sa madamo nga napasakaan sang kaso diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aside kay Kapitan Tijada mag-aksyon, nalakip man diri si Barangay Secretary Josephine Mungkal. Ang ila sini duha ka mga barangay health workers nga mo si Jerly Gomez, si Maria Cristina Nifras, kag ang daycare nila nga worker nga si Gina Ortega mga kaksyon. Ang allegations diri doktor, no? Doktor ginpang doktoran. Ginpang doktoran ang ila sini or ginpang doktoran nila ang mga numero sa mga applications sang nag-apply sining SAP mga kaksyon. Action firing line. Hindi lang isa, kundi twice naging pasakaan kaso si Barangay Kapitan Tijada bangod SAP ngayon niyo. Amo man gihapon nga reklamo. Doktor. Ginpang doktoran suno sa tagreklamo mga kaksyon. Ako malining reklamo mo, nga nga pagindoktoran. Kay kun gindoktoran, nagdako ang imo sini, ang gindoktoran income. Kay kablo ka mag-apply, kada may ara na ginabutang pilang income mo kada bulan, anong trabaho mo, muni mo na. Tinga legitly, ang reklamo to, nga gindoktoran para magdako ang income sa isa ka nag-apply, kag iway siya na baton. Kay hindi amo na ang nagwa to, sa iya sining application mga ka-action. Online sa firing line. Hari sa aton nga linya, Barangay Kapitan Tizardo Tijada. Kap, good evening. Ini Action Brian Morden sa Action Radio Bacolod. Hello, Kap. Where are you, Kap? Aha. Taligid lang. Plus star talot si Kap Abe. Plus 826. Sige, balikan ta si Kapitan na utod. Nautod si Kapitan. Sige. Kaduwa na siya ginpasakaan, ginfailan sang kaso, sang criminal investigation and detection group mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Check na to liot si Kapitan Abi kung ano lang iyaman sini nga side kay halin sa nagligad to side lang ini, no? Sa mga tagreklamo. Ara ni si Kapitan Libat. Okay. Sa aton nga linya, Kapitan Tizardo Tijada Kap, good evening. Action Brian, good evening. Aha. Salamat gid Kap. Una-una ba si gusto mo panamyaw sa imo sa mga constituents dira sa Barangay Tuoy, go ahead Kap. Okay. Mayong gabi sa Action Radio. Labi na gid sa Action Brian. Mayong gabi sa mo. Kag subong man sa imo matugpormative bong. Barangay. Kabalog gid kon Barangay Tuoy Subong naga-monitor gid sa imo Kap kay ti gusto mo sila makabati. Anyways, tagaan tagi kaya tsansa Kap ano sa pag-explikar kung ano ang sa likod. Una, ano gid lang nagkalahinabo diri sining application sining SAP hasta naglabot sa point nga ginpasaka di ka sang kaso Kap. Go ahead Kap. Okay. Action Brian, ang mismo nagasunod lang kita sa ang proseso nga gihimo naton sa DSWD. Labi digit sang akon nga mga BHW kag akon mga daycare worker. So ang matabo sinada ang akon BHW kag akon daycare worker amo na yan nagapamalay-balay at naga-interview sa mga pumuluyo. No? So katapos sinada ang mga ginala ina sa barangay kag ginapilapan sa mga personnel. Pagkatapos na may ara na dyan nag-checking antes naton pirmahan kung pila ang income nila sa kada bulan. Aha. Ini ang ginpasaka kason Action Brian. Kung taon mo subong sa affidavit, no? Way gida malakip ang ako niya ngalan. Okay. Kung nakuha mo ang kopya sang affidavit nga ginpasaka nila nga kaso, way gida mabanggit nga ang akon ngalan nagala ina.
Ang ginpasakaran nila ang akon nga BHW kag nga akon nga daycare worker. So base kung makakakuha ka na sa ngawid, pili mo na inada mabasa. So inasabat na bilang punong barangay nga daw halos balagin pakawian nakita sa social media. Na TV nakita, halos tanan nga kuan nga periodiko na buta ng aton ngalan. So action pa yan, ini ang mismo form nga ini, ginasunod pala ang process. Dali lang gid ka pa, nakamuno kang way nalakip ang ngalan mo sa affidavit, pero ang pangalan mo lakip sa ginfailan sang kaso. Dali lagi lang na dula-dula si Kapa. Kap, basi pwede ka na ka idag-idag gamay? Ido ba na kay Kay daw dula-dula kita kanugon gid. pan ko. Dali gid lang. Action Oliver, basi pwede mo maistorya si Kapa. Bilo plastar gamen kanugon. Action firing line. Kay sigurado ko mga taga-tuoy da kag himamaylan sumong ginawa man nila nga tuon sang dulongga nila sa radyo nila para lang gid nga manami ang ila sa nga pag-monitor. Kap, balik sa imo ka, pasensya gid. Sige, okay. Na-mention ko while ago nga siling ko, ang affidavit sang gini mga tagreklamo wala ang pangalan mo pero lakip ka sa pag-file sang kaso. Insakto na ako dayan. Yes, okay. So amo na nga kwanta lang gina-correctionan ta lang ni ang pagkataak sang to sa akon. Labi na ginining akon nga mga BSW kag akon mga daycare worker. Luloy man sila. Bala mo action ba yan na aga patagin pamulitika sa likod sini. Okay, balikon talang gid gamay Kap before ta makadto dira karon ano. Ang income, ara na sa application mo kita mismo galantaw kita diri. Nabutang dito sa application ang income ni so anso agod amoning basis kung pwede siya makabaton sang SAP nga 6,000 nga ini. Ano may doktor to kuno Kap, may ideya ka kung matuo din ng report ni may doktor to ang 6,000 na himo nga 16,000 amos na? Mayari ka sa buong ginatamdan dire. So amo ini abla Action Brian ang 5,000 nga doktoran nga himo nga 15,000. Nga 16,000. Ang indoktoran man nga himo nga 17,000. Okay, dali lang gid Kap ha. Kap, dali lang gid ka kanugon gid sa imo nga linya Kap kay diri na ta sa pinaka-highlights kung tani mo. Ari na ta sa tunga-tunga lapit na ta sa highlights bala sa mga doktorada na tani, no? Kabalo kang Pinoy kung isa daan masagad magsagi ka pang rituke blaw. Kapitan. Dula-dula gid ba? Okay na. Inaya god sa gid ka basi makagwa-gwa ka na gamay sa imo ni nga mansion abi Kap. Ari na kay ko sumisalakyan ko gapatong mo. Okay, sige. Ano to Kap ang balmo na doktoran from 15,000 mga 17,000 dato? Ang 5,000 dinimo nga 15, ang 16 ang 6 na imo nga 16,000. Amo na ang kuan nila nga ang ginpasaka nila sa akon nga BHW kag subong man sa akon mga daycare worker. Nga akon sino ang nagdoktor sina. So inasa mismo ang akon kung taon ko sa affidavit, way malakip ang akon ngalan. So amo na ginaklaro ko lang gid. Okay. Nga way ang sa affidavit na ginhimo nila wala ang akon ngalan. O galing kiti kapitan ikaw, command responsibility mo ini malakip ka gid sa pag-file sang kaso. Oo. Okay. Sigo, di na tayo magtandog gid sang party sina diri kita sa doktoranay. Nakapamangkot ka man Kap sa imo sini nga mga daycare worker nga ini kagang imo sini nga BHW kung ano ka matuod ning aligasyon. Oo. Kaya matapos ng Action Brian, kundi ang ginpadala namon niya nga ingkaso sa mga record sa DSWD, sila na nato ang naga-cheating, kag sila nato naga-evaluate. Kami mismo, pag abot na yung kaso ina, kung sinong matagaan, ginadala ina sa barangay, upod ang dikero, ang HWD, upod na sila kung sinong tagaan.
ako bilang kapitan, way na gani ko palapit ka kung sino ang tagahanda, kay ilan na obligasyon mo. So, ang ibang sinada, way na matagahan, amo inisubong ang nagreklamo. Na way sila matagaan. Matagaan, ang DSWD nga hindi sila qualified, nga tagaan sila. Okay, dali lang gid ka pa, gusto tani klarohon kundi application. Pag-abot na sa barangay holda, way kambal mo, way kanayagatan dog daw, way kanagalantaw. Ang applications gini gina-open pa ni sa mga daycare worker mo da, gina-check pa ni nila or naka-sealed na nakapilo na ni ginarikta dala to sa DSWD, way na sila gatandog pa na nung sitwasyon ka. Wala na natandog. Kaya pagkatapos ko na Action Brian pirma, nga kumpleto na nasa tanan, ginadala ina sa DSWD. Okay, once nga nagpirma ikaw, Kap, hindi bot silingon nga ina sila kwalipikado na. Okay, may ara pa na sang final to yung pag-verify kag pag-check dito sa DSWD. Yes, tsaka na. Okay. Mugaid, Kap. Pagkatapos na to yung kaso gin-evaluate na to sa DSWD, kung sino ang tagaan, ang mula pinabaton niya sa barangay. Okay. Upod mo na ang DSWD nga sila nagapangatag sa mga tao. Okay. So ano natabo sining nadoktoran nga ini? Natabo sa ila? Ining mga doktoranay ni, mga doktoranay ni, ang akong daycare worker, pagtapos ang akong nga BHW, hindi gina magbutang nga in kaso nga inuon mo 16,000. Kaya ginapaid ko na maayo sa akong mga personnel antes mag-agi sa akong lamisa. Pag-abot na sa lamisa ko, ginalantaw ko na nga kung pila ang income nila sa kada bulan. Amo na nga ginapirmahan ko way na nagalapaw sa 10,000. Kaya ikaw mismo antes kami nga in kaso pagapag sina gina-seminar kami nga daan dito sa City Hall. Pagkatapos dire, seminaron ko naman ang akong nga BHW, ang akong mga daycare worker kung paano ipanagtag inang forms nga ina. Okay. So ining mga nagreklamo, Kap, hindi na tamag tandog sa ilang kwanto. Namangkot lang ko sino, ini nga nagreklamo nga ini sa paglantaw mo, qualified ni sila, dapat makabaton gid sila sa imo paglantaw. Ina sila, hindi na sa qualified nga, gin-abolish na to sila sa kwan mo, sa DSWD, nga hindi sila qualified, kaya nga, ini sila, mga abroad, may bata nga may bata nga mga pulis, may ara sa duli, may ara nga ang ilang amay, ang ilang asawa, ato man sa abroad. Ako na nga, wala sila madala sang DSWD, hindi sila qualified. So mismo ining ginpasaka nila kaso hambal ko Action Brian. Ako mismo ginalantaw ko sa affidavit why gida bisan ang akong ngalan wala nila na mabangkit nga na involved ko da galing ang natabo kay tungod pirma ara sa SAP. Of course, kay kapitan ka mo, dapat mapirma ka gid. Mapirma ka da mo. Kaya mo na ang gusto nila, kaya gusto sinasang sa likod sini, imuon nila nga isang tay-tay ining mga BHW ko, ako daycare workers, para makalabot to sa kon. Amo na siyang matabo. Kung basahon mong apidabit, why gidya nabanggit niya nga may kalibtanan di ang kapitan. Okay. Basi kung may kaso makakuha ka da sang affidavit nga ginpasaka niya sa akong mga personnel ako ng BHW kag nga akong daycare worker wala gida ang akong ngalan. Amo na gani nalukoy man ko sang akong ni mga personnel siyempre sabton mo ang ining mga problema kay ikaw ang kapitan sabton mo ning problema. Maginamos na guro kung sino malanggiring concern, di mo masabat sa tanan-tanan gali kay sa idalom sa jurisdiction mo, Kap. Tinako giding papel mo, tao mo ni, no? Di man ni pwede nga pabayaan mo ni kay imo ni mga alalay da sa barangay hall kung mainis la budayan ka man, Kap. Sakto na Action Brian.
Okay. Pero ano ginang sa likod siniman? Action Bayan, may sa likod sila eh. Kahit kung lang taon mo ang sistema nga mismo, wala kami sang hinimuan nga gindoktor namon inangwan. Ang may nagdoktor sinada, ang kaso nga inang pakawian ka lang bala. Pagtapos ining mga personnel ko, mga BHW ko, tapos akong mga daycare worker, biktima lang ni sila. Ayan. Biktima lang gini sila. Parang in kaso, makatay sa iningin kaso, malabot ang kapitan, maptakaan kaso. Gusto ko lang buton yun yung taga DSWD damo kung ano giblang status ang papel nga ini para mahuman ining istorya sa nibla. So, tiyan mo na, ara naman na sa korte ang kaso, nasabat ko naman na, tapos base sa buwas makita mo na sa sistema, ang akon lang niya, ining 5 yang nagpasaka sang kaso sa akon, sa personil ko, kag sa akon man, makonsensya man sila. Pag hindi ko action Bayan, hindi ko pating, hindi sila makonsensya. Kaya mismo, ang akon mga personil wala sang sala, kag pati ako wala sang sala. Okay, basi tamaan ka na kabuot, Kap? Action Bayan, diri sa akon lugar, first timer ka ako nga kan. So, mismo dire, base kung makakantok man de, isugid ko sa imo madamo ko di sang proyekto. Ang una nga mga dalan di nga malunangon na pasiminto ko na. Ang suga di nga yung kaso sa tanan-tanan nga kalibliban nga wala sang suga, masugaan na. Kag mo ang tubi bisan hindi 100%, may ara kita tubi nga ginhatag sa Pumuluyo. Kagi ka kagawad, Kap, before ka nagkapitan? O nakagi ko gawad. May ara gina gusto magbulo sa imo, haw? May ara ba'y gusto mag-away sa imo sa politika? O base may ara. May ara nga gusto nga sa likod sina. Pero nga ako lang tani bala Action Bayan, himo nga ulat sila. Kaya inilawig pa ning away ka sa barangay nga yatag tang serbisyo sa Pumuluyo. Amo naman yung handom ko mo ligasi sa imo kakagulingon, bisan kung wala ka na, handumon ka sa Pumuluyo, kay mga nahimo ka sa Pumuluyo sa imo natungdan. Performance ang kinanglan dira kapitan para pangitaon kagidla, no? Oo. Kaya kung why ka performance, away na next. Babay ka na. Damos na nga sitwasyon. Anyway, subong Action Bayan, subong halos diri sa amon barangay, medyo subong sa akong compound Aring mga pamilya ko din nagapamati. Mga kaingod ko din, gin-open yung ilang radyo. Inabalan nga ma-interview ko ron sa imo. So, bala mo nga imo nga radyo, di subong yan, panidi mo. Do halos mga 70% nagapamati hindi. So, tsansa mo na ni Kap nga makapathag ba na si mga bahin basi may gusto ka pa gusto ipalabot kiti. Sa nambal ko na ang kaso sini ara na sa korte nakasabat ka naman. Diri na lang tayo sa pinaka-basic, diri ko na no gidang gusto mo palabot sa publiko na. Go ahead, Kap. Ang ako lang mapalabot sa diri sa barangay Sang Tuoy. Labi na gid diri sa Pumuluyo sa barangay Sang Tuoy. Nakita nyo na ang akong serbisyo. Niwang ako. Nagaserbisyo. Kundiin ang problema ara ako. Bisan tong gabi, kinananon ang Pumuluyo, nagabugtaw kita, tagaan serbisyo ang Pumuluyo. Labi na gin Action Bayan, bisan naluoy man kita sa tao. Ining kaso na lisdan, na wala sang isis-is. Ginadispinihan ko na nga tagaan sang lungon, tagaan sang pansyon para hindi na sila mabudlayan. Yan inambal ko lang diri sa Pambulo Sang Tuoy noon. Ang akong serbisyo nga ginahatag ko sa inyo, pag ina nga mga tao nga sa likod, nga timprano pa kita ginapolitika, na balaan nyo na kung sino nga mga tao. Kay hindi malipod sa inyo, kay ini nga kaso, sunod-sunod ini Action Bayan, ini Action Bayan, way nga buwas pa kami sini nga makakuan sini,
may ara naman nga masunod nga kaso. Amo man nagyapon aksyon dayan nga kaso. Duay ka pa katong kao, gin kasuhan ka naman liwat, do ikatatlo na ni, ikatatlo na. Oo. Amo na si ang imo partner na si Idin Abuso nakita yan na to. Tawag gin pabalo ko nila nga ara naman may sunod naman si Kapitan Tizardo Tiada parte sa SAP nga ina. Do ikaw gining winner subong sa Kasuway Cup sining sap-sap ngini mo, tunto gining sap ngini mo. Kagula na daya involved ni nga in kaso nga kapitan ka. Ang ginapangita daya kon involved ni ka iniya kuan mo inang doktoranay Doktoranay. Budlay. Pero may idea ka kap, hindi lang pag-mention, may idea kasi no nagdoktor ginman. May ara. Oh. May ara nga sa likod gina. Subong bulgaranay ni mo, may sa likod gyud mangali nagdoktor sa to para lang gid nga iduot ang pangalan mo. Damos na. Oo. Iduot ang ngalan ko, pero hindi siya nga makalabot sa akon. Tinanan nimuon niya ning mga BHW, para mga daycare worker ko, para makalabot siya. Kaya kung basahon mong apidabit, wala gid sang nabanggit da nga si Kapitan ara ang iyang ngalan. Okay. So hindi galing ikaw yung target diri. So ano man hindi tiniguro matawag nga politika kundi may nakit alas lang guro din nga sayop diri kung hindi ikaw kundi sa mga tinawo mo. Kaya nga ako niya mga tinaho, ang ako niya mga personel wala giniya sang sala. Kung sino man ang doktor da. Ko na maayo. Ini ang nagdoktor, nabalaan niya subong siya ang nagdoktor. Ini subong nakita na ninda na radyo na ta, alos hindi lang kay national, hindi kay local pa lang subong aton yang nga ginabalita, subong hindi kay local mo. Nakalabot kita na sa national. So alos international na subong ang balita nga parte sa ato ng kapitan sa barangay sang Tuoy. Ang balita na na. Ang galantaw si mo subong ko taga Tokyo, Japan. May taga USA di ho. So, kaya rin subong gina-live ka namon di subong. Ikaw mismo gina-live ka din namon. Kung yan nakita, kang itsura mo di subong gina-live namon. Kaya mo na, ini yang nga balita, ini yang nga balita, hindi lang nga yung kaso nga ako nahuyan, nga ginhimo nila sa akon, pero kung ila dumdumon, pag paminsaron, ang ginpasaka nila nga kaso sa akon nga BHW, kang teacher worker, kung basahon mo sa apidabit, wala gidyang nga akon ngalan. Sige. Galing, na apid ka dira, kay imo pirma sa SAP. Yes, kay isa ka pa kapitan ka under sa imo kapitan ka Pariyo. Sige. Ambal ko pariyo mo na sa kapulisan mo, kasala tao mo, kay ikaw hepe, dadala sa kagida. The same lang na. So, amo na aksyon dayan, nga pasalamat man ko sa imo gani nga nakatawag ka sa akon. Gusto ko man mapa-interview, hindi lang kay ikaw mismo nga naka-interview sa akon, dama na mag-interview. Amo na gani ka pasalamat man ko naka-interview ka para makakuan masang side ko. Nga daw digin usgahan ako sang tao. Ti pre-judge sa nimo. Perti kadako sang sala sang barang ang pangkapitan sa barangay sang Tuoy. Nga ginusgahan ko sang tao nga may kurap kabla nga ginhimo para sa pumuluyo. Pero action na Brian, ang ipakita ko lang niya sa pumuluyo nga ako maserbisyo ako sa inyo. Malampuasan ko ini nga mga problema. Kaya nga subong action Brian, pamilya ko di subong sa compound ko damo di sa pamati. Kay hindi man mapabaya ang akong pamilya kay para nga in kaso masuporta sa akon. Ining ginpandugang nila nga in kaso, ining kaso nga ginhimo nila kay correct lang ni ginhimo nila. Nga ang 6 gindugangan sang 1 nagimo 16,000. no? So ini may ara nga tao sa likod sina. Nabalaan na iya sang pumuluyo, sang bilog nga pumuluyo sang Tuoynon kung sino sa likod sina. Galing aksyon dayan, kaluluoy ini ang ginhimo nila yang kwan. Tapalan din. Nila tapalan. Basiga monitor man subong nga nagdoktor da, no? Ara ka monitor sa subong kay gusto niya mati man. Basi ka gini doktorita. Mati ni sila subong kay halos diri sa barangay Tuoy siguro basi ko ni 75% ng balay di subong ga open ka pamati sa imo. Sige. So, ginahulat nila subong nga ma-interview ko sa akon para makabati man sila sang side ko. So may idugang kapakap nga gusto ipalayag sa buong gabi, i-grab ang opportunity, ihatag ko sa imong oras.
Salamat yun, Action Dayan, nga ginahatag mo ni nga Kimpo Sakon na ma-interview mo ako. Sa akon sa barangay Sang Tuoy, sa akon pumuluyo dire, nakita nyo na ang akon pagserbisyo sa inyo. Ining mga tao mismo panubo sa akon. Kamo ya mismo mapanguna-una kung ano ang ginaserbisyo nyo sa akon. Pagtapos kamo naman nga nagkaso sa akon mga personel, kaginlakip nyo ako, dapat tani makonsensya man kamo. Kay wala sang pamatuod nga ginhimo nyo sa akon, kag sa akon personel, dapat makonsensya man kamo. Pag sa akon nga pumuluyo diri sa barangay Sang Tuoy, ang akon na niya, kung aga, ara na ko sa barangay, kung anong problema, ara ko sa barangay, ginaapipan ta kamo. Gani Action Dayan, sa karon nga gabi, nagapasalamat dito sa imo nga gin-interview mo ako. Kay ini ang pag-interview mo sa akon, dako ni nga bagay nga maka-speak sa akon ko galingon. Nga sa diin, ini nga ginihimo nila sa akon, may ara nga tao sa likod sina, kay sila biktima lang. Sige. With that, Kap, madamog salamat sa mga time sa buong gabi. Mayang gabi kag mabuhay ka, Kap. Amin yung gabi man, Action Dayan. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Barangay Kapitan Tizardo Tihada sang Barangay Tuoy, Himamaylan, mga kaksyon. Doon na nagkakasong ginatubang ng subunga. May pangatlo pag Action Oliver. Doon ko na mo, no? Doon pang hilamusan ginilas kapitan sang kaso da ba? Timprano, pakuno kung si kapitan pambalonta, timprano pa sila nagpamulitika. Way patakatapos away kay COVID-19. Tapuson tani anay antes tita mag-umpisa sa pamulitika. Action Firing Line. Ina mga aligasyon ni kapitan galing kiti hindi mo man masugiran si kapitan Tihada kay basa yan naman yung sitwasyon da sang barangay subong guro. Kilalang kilala naman guro kung nanugid ang sa likod sinitanan-tanan. Pero ang aton na naman diri, pabayan ta ang korte nga amo ang magpamatbat sinitanan-tanan. Kung sino man to nag-file sang kaso, may mga ngalan man kita diri, ti good luck gidra sinyo, no? Kag ti ila na iyakwan, freedom na nila ya, nga mag-file sang reklamo, magpasaka sang reklamo batok sa kapitan, kay manakitaan sila nga irregularidad, sining pagpanagtag, sining sapway, tanaya gina-question dira, normal ina. Action Firing Line. Sa kay Kapitan Tihada naman preparar kap, usari sang imo sini nga mga hinganiban kag panagang bada kon paano muna sabton kag sanggon ang mga aligasyon. Kabalo kitang korte puwerte ini tulok kag mag-imbestigar, kabalo maglantaw kung sino ang nagasugid sang matuod kag naga binuting. Action Brian Morden. Action Firing Line. Kung dumaog diri si kapitan sa sining nga kaso nga ginatubang niya, mabalaan tagid ni kung sino ang doktor kag butigon. Action Firing Line. Pero kung mapirdi diri sa kapitan kag ang iya sining nga mga BHW kag daycare worker, subo nga gabi, ilansang tamaning hambal ni kapitan nga wala kusala kag kung mapirdi siya, ti mahambal man naton guro nga nagbinutig si kapitan. Action Firing Line. Initanan ara na sa korte pero initanan-tanan subong mga pananawan pa lang ini santag sa tagsa kung ano giblang sa likod sinitanan-tanan. Tipro kang pantis, kapitan mo siya pamulitika ni Action Bright. Sabayari di gusto yung paduding sa akon subong mo. Dumaaway na sa politika, ti kalayo pa to sa 2022. Kadamo pa nga asin kag bugas ang lamunon tani. Action Firing Line. Perti pa niya nga kaskasanay. Tikon lantawan tagid abi 2020 parang subong, pirdigid sila kay kapitan, di kasi kapitan niya pwede niya pamagamit ang pila ka bulan nga nabilin niya before mag-eleksyon, himo kada turutudo kap sa mga inapaging magtululurong mata sa mga tao mo lantaw sa mga proyekto mo yung nga ginawa sa idalom sa imo liderato. Action Firing Line. Kaya mga tao, subong hindi mo na yung masugiran. Ang mga butante, subong hindi mo na matikalan, magluwas lang yung guro kung sa mata kwarta, lang ang makabaton, 500 ga dupa na sila. Pero mostly, subong nagalantaw naman sang matudtuod nga serbisyo sa isa katawo. Tikon, amo ning kakatabo si mo kapda, gina-challenge naman kay, abi himo kada sang grabe pag nga mga proyekto, abi,
kag ipamukha sa mga tao dira nga amo na yang imo sini abilidad. Action firing line. Oh, sige, no? Kabay pa nga malampuasan ni kapitan ni puro nga pagtilaw nimo. Matyagan ko adlaw gabi arang buyayaw ni kapitan sa SAP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, 8:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sining nga pagpangalagan, Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon, kinanglanon tani sa sining nga mga panahon na mga kaksyon, ano? Labi na gid kon ikaw dira may ara sang ginabatsyag nga nagahululubag ang imo sining nga lawas dira, may ara sa nagatubo-tubo dira nga daw hindi nakanormal nga hubag nga ini. Akihikap-hikap dira subong abi para ma-check nyo gid kay base delikado na. Mag-Zanton Plus Herbal Capsule na kay punong inisang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag nga parte sang imo lawas. Ang Zanton Plus Herbal Capsule napamatud-ani sa mga siyentipiko nga makabuligid pakupos sa mga nagahulubag nga arthritis dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa.
Para si mo diri nga kahapusan o kon kaayuhan makaksyon, may depensa ikaw, may panagang ikaw sa namang baltian, mag-Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Try tang patrol, dalagi na kami nag-chat diri sa aton, may mga nagapanugid nga may nagapanulod-sulod ko ng mga tao da sa may Esperanza, Barangay Tangob, ano? Pero nabalaan naton sa PNP mismo nga may ara gali isang buy-bust operation sa sini nga mga tiniyon aksyonan. No? Ara na patrol ta? Sige, pasensya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon dyan, may nanulod-sulod o kon may buy-bust gidman? Aksyon na Bray, isa diri ka bypass operation ang ginapatigayon sa Kapulisan sa Police Station number 8 diri sa Kapulian sa area sa Villa sa Kopay sa Barangay Tangob Surad sa Bacolod. Kag sinigi mga tanion actually nagpapos-tapos sa ginmanang inventory kag ginalaygayan diri ni Kapitan Noli Villarosa ang nadakpan abi no sining bypass operation karon nga gabi. Mas maiguro si Kap na ng grupo makuto na ton kay may mga pila ka mga allegation reaction Bray no ara da siya gali ari di sa gid ni kadto kag sa gid nagpangtawag diri like guys sa gwa may mga allegation nga planted gin pang kadtuan niya to no Kap mo yung gabi po na ton si Action Brian sa teatro niya Kap Action Brian ng gabi gid no amo ini obligasyon gid sa barangay official no kapitan magbantay man sa pumunuyo kag monitor man kung ano katabo kay kini siya aron man sa watchlist na mo na siya. Kumusta? Okay. Ini may ara sa listahan giman giling suspect? Yes, Action Brian. Ano ni siya? Street level target? Ano nga sitwasyon? Gabaligya gid Action Brian. So batang nga pun sina kabalo ka man ang tawin ng dako. Matagaan natin diretso just to na sila yan para makita natin na kikisyahan man ko nila ila kung galingon na sunday. Why the yakap sa natabo nga panulod-sulod kay na kaya mo ning unang report na baton tadi basi sa kakulba lang bla? Why man? May kagilakson na Bray no. Kapa man di Sumbay, wala man di kuno kay na iban pag man natabo nga ginasulod ng mga balay amo nang ginagin kasan nila bypass. Ang kapulisan niya no na mag-bypass na sila ya. Iwain na nila ginadakop kay kabudlay dakpon kon hindi mo mabypass. Wala ya sa pulis kita ko kung hindi mabaklan. Ito wala mag versions nga diri sa barangay Tangob mag-bypass ya nadabaklan gid na ya. Action Brian. Sigalo na lang imo nga misay kap may ara ginagambal nga singgitan sa Gual Planted kuno nagwa ka gito ka nag-explicar gani. Action Brian ako ya mga kigumasiling planted Action Brian kaya pila na di ka bypass operation nga successful Action Brian kaya wala ko ikabati nga ID o kung may ginaplanted kiti kung sila aligasyon niya planted dalo nila sa korte Action Brian kag indipinsahan nila kagalingon. Husto na. Sige, Captain Chogit na yung gabi. May gabi na dyan. Magwa na kami dili Action Brian na matapat kami move out. Anyway, natapos ang inventory. Na-recover diri mga mga 3 ka elongated, 3 ka palabang sachet. So suspected siya po. Ang nadakpan nila karon nga gabi at amo ni siya ang giling kilala Action Brian kay Ernie D. Asis, no? Ernie D. Asis, kina-check natin kung pilang edad diri sa area. Pero actually, may kaso naman siya kung daan. Kina-check na natin kung ano ang background dyan, no? Kay pa-pull out sa ang tropa diri Action Brian. Pag matading 4, kaya medyo din lugar, no? Gwa na lang. Gwa na lang Action Brian kay intense ding sitwasyon sa Lord. Matapat kami pull out. Pero 3 lang ka pala ba sa suspected siya buong recovery can receive position kag control. Sige. Ang kabugusan dito limo pa sa mag-action diri sa action na night patrol mag-action diri sa gihapon sa aton pagpanagad. Flash report ikan sa patrol ang taglibot sa production John Diaz. Sunod sa action sa production radyo. Action Firing Line. My next program kita no. Okay, sige, bumalik na. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Kentong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason upod sa Action El Ray Dotilios. Back-up naton sa News Center kag diri sa aton Action on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri man natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line, maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. God bless. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon laga.